Sa Good Vibes, isa ka store sa sulod sang isa ka resort nakapangita sang pamaagi agud to mapahagan-hagan ang ilang nga basura. May report si Romeo Subaldo. Nakahibalo ka mo ba nga diri sa likod sang ruins sa Talisay City may isa ka malino nga camp resort ini ang ginatawag nga camp learning na palibutan sa mga puno sang kahoy nga nagahatag sang landong. May football field nga pwede madalaganan sa kabataan. May mga tree house nga pwede mapahuwayan sa mga bisita. Kag may duha ka mga swimming pool kung sa diin pwede makahatag kalingawan sa mga kabataan kag bisan pa sa may mga edad na. May harap man sila sa isa ka mini store nga ginatawag nga B-Home. Diri nagabakal sa ilang mga kinahanglanon ang mga nagabisita sa resort parehas na lamang sa patis, langgaw, mantika, habon kag shampoo. Sa tuanay, halos tanan nga ginabaligya nila na butang sa mga plastic pouch pero karon sa botelya na tanan. Sunod sa tag-iya sang B-Home store nga si Joan Haveliana, isa lang ka bes sa isa ka semana nagasulod sa ilang lugar ang basurero. Gani problema man nila sadto ang nagasupot nga mga basura. Para mapahagan-hagan ini, gindula nila ang mga ginabaligya nga mga kinahanglanon nga naputos sa plastic. Oo, sagapangita sila mga either sabon or dishwashing. Oo. Isa, ang shampoo man, so ang shampoo is usually in sachets. Sa una, before sa siya isigiting kinabaligya ta. Yes. Tapos, subong, amo na ni. Amo na ni, oo. So they can get smaller amounts. But it's cheaper. It comes out cheaper than sa sachet. Ang ilang habon nga ginabaligya na slice na para sa isa, duha o kun isa ka pamilya. Ang ilang shampoo nasulod sa wala ginagamit nga botelya sang black pepper. Ang mantika nasulod sa mga botelya sang sandwich spread. Ang iniabing nga mga botelya ang hindi na pagbatunon sa mga junk shop kani ila ini nga gina-recycle. Pagkatapos gamit sa bisita sa botelya, ginabalik naman ini para magamit paliwat. Oo, tikay kung kisa, hindi makakadto ang Oo. ang Basurero. because of the road. Oo. And then, kay kung kisa man either layo or hindi makasulod ang dako nila nga trucks. Oo. So, after use, ibalik na ang bottle. Yes. Mari-recycle na naman. Recycle naman sa mga. So, basically, wala sa basura. Oo. Right? Ang tanan nga mga drinks nga ginabaligya sa store sa botelya man nasulod kag wala na sila sang ilimnon sa Tetra Pak o kun plastic bottle. Isa sila sa 11 tanan ka mga stores sa Bacolod kag Talisay City nga nagbaton sang hangkat sang wala usik economy nga nagakampanya para untatan ang paggamit sa plastic. Kaya mo man is that our garbage Oo. is piling up also. Problema sa basura. Oo. Yes. Tapos, budlayan man kami to either bring it out or have it collected by the garbage collectors. Oo. So, better na lang to reduce the waste Oo. using na lang recyclable materials. Bilang bulig, gitagaan sila sang wala usik sang mga mugs, bottles, kag sterilizer para masiguro nga matinlo ang tanan nga mga botelya. Sa karon, ang ilang mga empleyado imbis nga magbakal sa gwa sang ilang mga shampoo kag habon, sa ilan na nagabakal kag nagapa-refill para wala man usik nga plastic. Kung sa tuanay, tagtatlo ka sako nga basura ang ilang nga matipon sa isa ka semana, ila ini nga napahagan-hagan sa isa na lang kasako. Para kay Joan, isa ka gamay nga pamaagi nga kun himuon sang tanan, dako ang mga impact sa aton nga palibot.